paso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, o kung paghugas sang kinanan, o kung paghatag man sang emotional support. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Cham Blanco Hover. This time, mapadulong kita sa Czech Republic sa aton sinikaron iya nga New Year's countdown. Manginkaw po naton sining Bombo International Correspondent, si Bombo International Correspondent Maribel Paharon. Ma'am, maayong oras dira sa imo kag mayong hapon naman diri nagikan sa Bombo Radio Iloilo ko po nimo si Bombo Cham. Mayong to dira sa Iloilo, Bombo Cham, diri sa Czech Republic, alas 6:30 sa aga, madulong pa sa amon sagwa. Maayong aga, good morning dira sa imo ma'am, kumusta ikaw? Oh, maayo man sa Bombo Cham. Malipayon gid si ma'am sa sining matino naton sining international correspondent. Ma'am, kumusta dira ang palibot karon sang Czech Republic sa imo sining panilag kon subong iya nga tiyempo, 5 na lang kadlaw antes ang bagong tuig, Bombo Maribel? Sa amon palibot diri sir sobra gid ka katugnaw. Tapos subong madulong pa sa sagwa. Ini bala nga mga sitwasyon makabig nimo nga ti daw kasubong man niya ang palibot naton diri sa Pilipinas kung mag-abot ang tiyempo nga lapit na lang ang bagong tuig? Hindi man sir kay na ako na naanad ako sa lugar sang Czech Republic, hindi man masubo. Masinadyahon man da sila. Oo, upod ko ang akong mga Ilongga nga mga friends. Okay. Do hindi mo man mahidlaw, do hindi ka man paghidlawon diri sa pusod Pilipinas, ma'am. Man sir, hindi ko man masubuan kay makita ko man ang mga sa banwa sa pututa, mga iwag-iwag diyan. Oh. Nakita ko man sir, man ko kay parang sa banwa man ako sang pututan Alright. Now, kinaandan diri sa pungsod Pilipinas kung nagahilapit na lang ang bagong tuig, may mabatian ka ng lupok sa mga palupok, firecrackers. At the same time, bago lang natapos ang Christmas Day. Dira iya sa may Czech Republic, may mga kasubong man ba lang nga sitwasyon, Ma'am Maribel? Wala sir, wala ka mabatian sa mga palupok. So, lain man da sila yung magsaulog. Lain man sila yung mag-celebrate dira sa Pasko at the same time. Lain man sila mag-celebrate sa New Year dira, ma'am. Diri sir, nag-celebrate man sila sa Christmas, pero lain gid sa Pilipinas. Kaya ang Pilipinas kay may mga video okay, may mga sa mga street. Diri sir, peaceful. Okay. Pero sa city sang Prague, nag-celebrate man ang mga tao dito, pero diri kasi ang akong lugar kaysa ako mo sa probinsya sang Czech Republic. So do medyo malinong gidra iya ang sitwasyon.
Oo, malinong dere sir, kay peaceful ang akong lugar. Okay. Ma'am, may ang mga check bala may ara man sila sa kaugalingon sining nga celebration sa pagsugalaw sang bagong tuig. Oo sir, kaya ang Czech Republic, ang pareho man sa ato naga-celebrate sa New Year, Christmas, pero ang pagselebrasyon, ibagi diya sa Pilipinas. Ano-anong ginahimo nila kung nagapreparar sila sa pagsugalaw sa bagong tuig? Ano lang niya sir, ang kaon-kaon lang sila sa ilang mga handa nga kung ano food nila. Hindi yan sila kaperyo sa sa Pilipinas nga enjoy gid ya. Okay. Sa imo sining experience, di bala magsugalaw taya sang bagong tuig diri sa Pungsod, Pilipinas, ga-preparar gid kita for medianoche tapos damo-damo ang handa kompleto, may mga 13 fruits pa kita, may mga ginabutang kita sa ibabaw sang lamisa, basta bilog lang, kadamo lang sa mga pamagi kung paano yung mag-celebrar ang mga Pinoy. How about dira sa Czech Republic, ang mga Czech dira ma'am? Paano? May mga kasubong man sila mga preparasyon? Nag-prepare man na sila sir, pero hindi kaya pareho sa aton nga sa Pilipinas nga puno kaya lamisa. Ano Wala mga yan sila masaming mga- nga pagkaon ginahanda dira ma'am? Mostly sir, ang nila, mga sweet, mga pastres, mga tire-tinapay lang, ganon. Pero pag punuon nila ang lamisa sa ilahanda, hindi ganon sila sir. Hindi sila pareho sa aton sa Pilipinas. Kay ti diri kita dapat may litson, kung hindi man litson bisan litson belly lang, may manok, may kadamo lang ma'am, di ba? Oo, kay ang mga tao diri sa Czech Republic, sir, hindi sila pareho sa aton sa Pilipinas nga puno gid lamisa tapos mag-selfie pa ka mga handa ipo sa social media sila, sir, hindi pareho sila sa aton. Bombo champ. Kumbaga pa ka private sa ilaya mag-celebrate dira sa New Year. Oo, hindi pareho sila sa aton bombo champ na pag New Year kag Christmas gina-celebrate ginaton nga sadya di kita tanan balaw. Pero may holiday man. Namin ko may ara man sang adlaw abi nga wala sang opisina tapos amo lang na iyang tutukan ang celebration lang. May ara man dira ma'am. Oo, umpisa 24 hasta mag-26 holiday dire bombo champ. Wala kami ubra. Pero pag labot sa Pizza 31, may ubraya or holiday man? Sa 31, sa 31 may ubra pa kami tapos sa Pizza 1 holiday na. So dira ng celebration? Oo, 31 sa gabi. Pareho man sa aton. Okay. So hambal mo gani lain yang ang mga Czech yang celebrate kay kita dre, hindi kung may celebration, hindi kina madula ang video, okay ma'am? Dire sir, wala video okay ang mga taga Czech Republic nga pareho sa aton kada balay video okay, saot-saot. Dire sir, dire bombo champ, wala hindi mo na sila kay peaceful ang sila balang ang pagselebrasyon now. Pila ka na gani katuig dira sa Czech Republic, Ma'am Maribel? Sobra na ako 4 diri ka tuig, bombo champ. Sobra 4 katuig. Okay. So, kabalo ka na sang mga tinaga sang mga Czech dira? Oo, pero lang, basic lang. Basic. Ahoy! Dobrano! Dobre din! Kung maghambal kami nga Happy New Year sa Czech, Ma'am Maribel? Vesely, Vanochi, Achasni, Novero, Merry Christmas! Happy New Year! Werte, no? Alright. Okay. Ma'am, taga-diin gina ni si Bombo International Correspondent Maribel. Taga-diin gin? Taga-Banwa ko, taga-Pututan ko, Bombo Cham, sa Barangay Batuan, Pututan. Ginatamyaw ko nga akong mayor dira sa Banwa sang Pututan, si Mayor Adi Lazaro. Kaga akong mga kasumanwa dyan. Okay. Sa Banwa, sa
Kajali sa kay Ma'am Maribel. Anyway, ma'am, salamat gid sa paghatag gid sa nga tsimpo agod nga makapangamusta kami dira kag mahibaluan manamon kung paano iya magsaulog sa nga bagong tuig or magsugalaw sa bagong tuig dira sa may Czech Republic. Salamat gid Bombo International Correspondent Maribel Paron. Okay, salamat Bombo Champ kag proud OFW sang Czech Republic. Alright, sige. There you have it. Si Bombo International Correspondent Maribel Paharon, direktamente sa Czech Republic. Taga Banwa sa Pututan, taga Barangay Batuan, Pututan, Iloilo. Amo yan tong aton sining New Year's around the world. Ang Czech Republic ni ginatawag man ni siyang Czechia, no? Czechia. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan ti hindi iya kapareho sa nga mga Pinoy kag sa iban sini iya nga mga nationality, no, magsaulog man ang mga Czech, no, sang New Year, Christmas, pero hindi amo na ka bunggaitan o kunang kilala ko pabla hindi amo sina ka magarbo ang ila sini nga production. Di ba? Sa aton sini mga kabumbo, simple lang kuno. Sa aton sini nga mga kuturan ang selebrasyon dito iya sa may Czech Republic. 43 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Oy, good news ini para sa mga sa mga investors kag negosyante kay naprobahan na sa Iloilo City Council ang reduction sa real property tax. 40% ang reduction sa real property tax. Kag may araman sa ginpatigayon sining groundbreaking sa multi-level parking building nga ginpatigayon man subong adlaw. Mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Standby kay Check Yaron naton. Kaupod naman sa kay Bombo Angel Tan. Kag istoryahan taman ining sabat karon ni Engineer Roy Pakanan natuhoy sa sining ginapahayag nga delayed nga project diri sa may JM Baza Street. Ambal sang district engineer siya ti kung lang taon nimo ang timeline sa mga proyekto namon, partikularmente diri sa may JM Baza, hindi man delayed. Sa aton sini nga mga kabumbo, iniayhan daw kasubong iya nga panibag-o naman inga matabo sini nga pagbaylohanay sa nga mga makahang sini nga tinaga or kung hindi man makahang sini nga mga tinaga ti pag kumbaga pa sarang matawag nga world war naman ini sa tunga sang district engineer nga gindeklarar as persona non grata no kag sang alkalde sa syudad sang Iloilo si Mayor Jerry Treñas. Check na sa mga follow-up report kaupod sa kay Bombo Angel Tangel. Sa report, please go ahead. Sado na Bombo Siyam sa bahin sang Iloilo City Council ang ordinansa nga nagahatag sang reduction o kung ining tax reduction sa sulod o kung 40% nga tax reduction diri sa bahin sang Iloilo City. Amo ni siya ang real property tax. Interview diri sa Bombo Radio ni Councilor Rex Marcos Sarabia, ang chairman sang Committee on Appropriations, agin pahayag nga nabudlayan ini sila Bombo Siyam sa pag balance man abi sa madula nga kwarta sa syudad kay ti is 40% kini Bombo Siyam ang abi hatag nga discount tigilantaw diri kag gina-check gid ang data if pasaka ang trend sang mga business bala mga makolek nga tax sa business kag ang mga incoming pagid nga mga forecast sabing incoming ang mga negosyo diri sa Iloilo City, pati ang national tax allotment nakitaan ri Bombo Siyam sa mga committee hearing nga upward ang trend sini bot silingon ma-cope up niya ang amount nga madula sa Iloilo City pamaagi ang maabi sa paghatag sa sining ukon paghatag sang 40% ka discount para sa real property tax. Kagati with this one ginantaw man diri ang populasyon sa mga pumuluyo para nga i-balance ang kwarta. Kay ti Bombo Siyam ang kwan diri matabo abi diri balance dapat ang interest mo kay ang ining mga ginahatag nga tax o kung gina-collect nga tax ng Iloilo City amo ni siya ang ginagamit para i-implement ang program. Di kung wala sang kwarta ang syudad abi to implement sa mga several projects, several programs, di wala sang kumbaga itustos or igastos sa mga programs. Di with this one, ging balance gid sang committee ba ni Councilor Rex Sarabia ang madamo nga mga factors
Bombo Champ. Matian tabalan kabahin diri sang nangin pahayag ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia sa aton interview. To be honest, hindi kita makabinutig nga siyempre kinanglanon manaton sang kilanlan man sang syudad magpasaka sang buwis kiti bangod sa Mandanas ruling ang function sang national government na download na sa LGU why kita choice kundi ibatonon ay na ang additional na responsibility kag additional expenses. Siyempre na-explain ko naman previously nga bangod madamo man ng mga rason pero primarily amo nang Mandanas ruling mapilitan gid kita mangita sources of funds para ma-fundingan taman ang mga responsibilidad sang local government. Now, siyempre, nabatsagan taman ang reaction sang taxpayers naton, mga pumuluyo naton, especially ang business community, nga nakabatsag gid sang epekto sang pagsaka. Although, within sa legal bounds man, siyempre, ni siya, participative democracy ni siya, tunan, tagid ang mga ramifications kag consequences na ginabatsag sa aton ng mga taxpayers. Siyempre, there's no government if there's no people. So, ultimately, ang mga pumuluyo ang pamatian sang gobyerno. So, ang sentimento sang pumuluyo, we cannot deny the effects of the taxes, the tax increase. We cannot deny the effects kag ang iyang na sentimento nga na-create. So, we have to extend the real property taxes. Although na-create na ni siyang real property tax na reduction effective 2024 to 2025 gina-request gid nga i-extend. So it doesn't mean nga kung i-grant nato na extension pabor na dayon sa publiko. Kay ang public funds nga gina-collection naton ang pag-use ng public funds kina pabor man sa publiko. It redounds to the public benefit man. So i-balance naman ang interest. Kaya both ways man yung benefit sa public mo. So, ginton ang tanay, no? Kung ano ang mayo. Pero to answer your question, to be honest lang gidya amo na bangod sa sentimento sa public. Pero nabudlan ka mo, Counselor, sa committee hearing, di ba supposedly dapat ligad pa ni nga special session din pasara ng real property tax na reduction. Nabudlan ka on your level, sa committee level nga 2025 ang estimation sang budget kay bangod may existing na RPT reduction, may existing effective for 2024 to 2025. Dara pa lang stunted na ang collection sang syudad. So 2025 na budget ipit-ipit ang pag-estimate sang collection kag sa gin-allot na budgetary expenses. No? So that's why when you are extending the reduction up to 2026, do medyo stretch na kayo. Medyo stretch na siya kayo. So that's why we have to analyze man ang potential man na income sources other than RPT. Kung medyo mayo man ang trend sang business tax collection, mayo man ang trend sang new businesses naga-open diri kaga-operate, kung ma-maintain ang current businesses diri. Kag ko ng NTA, National Tax Allotment, ang trending niya upward. From the income perspective, ang national tax allotment, medyo trending upward man. Okay? Ang business tax collection, medyo trending upward man. Mga peraman ka persenta. So, medyo ma-offshoot niya ang unrealized income nga na madula sa real property taxes. Ma-offshoot niya. Ma-offset niya. As for expenses, syempre, itunan taman, kung na-secure ang income, tunan taman kung ang expenses, dira-dira, kaya kung ang population sang syudad sang Iloilo, magadako, maga-surge, most likely din that ang expenses, yung ma-surge man. Kung ang iya income, do, sakto-sakto lang, tapos ang iya population, magdako, gulpe, hindi naman mabalance. No? So, gitunan tanay mayo, so naka-furnish ang city pop sang population sang syudad, more or less nag-stagnant actually. Maybe because of migration factors or whatever. Pero nag-stagnant siya. Though dira sa 480,000 to 460,000. Nag-decrease pa siya ganit by 28,000 around 2023 if I'm not mistaken. Di sa data, di sa committee report. More or less, ang population sa syudad sa Iloilo. So, ang expectation, more or less, ang expenses column naton the same. So, regardless kung ma-maintain kita sang extension naton sang real property taxes of reduction of 40%,
more or less ma-sustain sa syudad. Ang doon nabudlayan ka on your level? ito yung siyempre balance na I-balance mo man ang interest Siyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sang nangin pahayag ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia sa aton may interview. Alright. Kag idugang talang nga balita man diri sa bahin sa Iloilo City Hall ang ginpatigayon nga groundbreaking ceremony sang multi-level parking diri sa kilid sa Iloilo City Hall. Amo ni siya bombot siyam ang building sa Doanay sa nga Development Bank of the Philippines nga take over man sang Iloilo City Government. Ang plano diri bombot siyam sang syudad ubrahon ini siya nga 6-story multi-level parking kung sa diin ang plano man diri is considering abi sang sige-sige abi nga tido pag damo nga opisina sang Iloilo City. Ang ground floor sini diri is imuon nga office space sang syudad and ang the rest abi is simuon nga parking space, pero ang last floor diri ginaplanuhan nga himuon nga conference room bombot siyam, pero maka-accommodate ini siya sang 177 motorcycle slots kag 196 car parking slots. Kagati ginalantaw pagidiri according kay Architect Red G. Man sang City Architect Office ang pagpakiistorya sa NHCP regarding ini siya sa structural o kung sa architectural design sang nasambit nga building nga i-integrate nila ini siya sa subong man nga sa pag-aobrahon abing nga parking building kag gusto nila nga ang design is kapareho kag nagaanggid-gid sa iya nga design sang Iloilo City Hall bombot siyam. Saan mag-start ang construction? Mag-start ini siya once maka-fully transfer na ang mga empleyado sa nga DBP pati mga gamit nila sa bag-o man nila nga opisina dira lang gid mismo sa kilid man sang building nga bombot siyam. Kag after sina amo na ang pag-amatamat man sang city government nga pag-construct sang nasambit abi nga proyekto kag tinagalabot sa 210 million pesos ang initial kon phase 1 nga value kon pagagastuhon sang Iloilo City Government kag ti ang initial information diri via loan man ini siya bombot siya. Pamatian tabalang kabahin diri sang nangin pahayag ni Architect Reggie bombot siyam sang City Architect Office sa aton may interview. So in its entirety that's 60 levels na multi level parking area, pero because of the initially balaan purely parking gid lang ni ang pag-conceptualize namon. However with naga-decentralize kita, naga-expand ang functions sang City Hall, we need more office spaces. So na si Mayor nag-decide nga ang ground floor pwede naton nga i-utilize nga parking na office space. Ang 6th floor na lang siya. Initially ba an auditorium, pero but we already have though may 250 seats kita nga sa legislative, so conference room na lang nga 3 conference kag isa ka storage to store ang mga gamit kung sa function rooms. So that will give us roughly daw pila to ka 400 ka may motorcycle parking 96 car slots, and then motorcycle mo is 177 if we are to use ang ground floor as office space. So nag-decrease kita, pero if not then may mga 464 kita, 245 nga parking slot kag motorcycle nga 219. Ang hagyo na ang namon is to replicate ang initial na concept namon nga i-replicate ang architectural Sunbreaker nga architectural element niya. But put in the list na siya, so we're really trying to clarify with the NHCP whether we are bound to replicate it, or will there be a room for changes sa conceptual design to match, to complement ang kay kung tanawon nyo ang aton nga legislative halos pareho sa aton. So we're looking at it na sa amo na
But of course, we're working with NHCP as to how best to approach it because of course, we need to also to pay homage man sa architectural style ni DBP. But because of the massiveness and ang medyo out of scale siya, we have to look at it from different angles which will best reflect ang aton nga government center. As soon as actually na dapat na ano na ni siya sang June, galing kay DBP was waiting for their building to be completed and then nag-transfer sila December na, so na move out pero may mga things pa sila nga needs to be taken out, and then that's the time na mag full blast na si contractor. Ma'am, nakamuno ka kinanglan sang consultants and No, not consult, but we consult in such a way na nakilanlan tamang we work together kung ano ang how to best how do you call this ang inisya gani ang we will reflect this nga as is, but amo na ang ano sa gindelist na siya sang ano, so the principle of delistment ang question lang bala. Pero may heritage value naman. Ang architectural style, yes, because ang DBP ni, I think if I'm not mistaken 2011 may ano na ni sila nga i-ginvacate nila ang third floor, second and third floor. Ang second ginwork, ang mezzanine naga-work sa, ang third floor totally ginabandon nila because daw may mga Jel? Yan sa mga kabombo naton si Architect Reggie Gregorio sa Iloilo City Architect Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Thank you so much, Bombo Angel Tan. Before kita mag-end, standby sa aton sining mga kabombo kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Atensyon sa mga taga-barangay Katilingban na Molo, magagikan diraton sining tagdaog, ya sining proof of purchase Birch Tree Fortified. 70 años, congratulations Maria Verdelina Peñaranda. Ginaw ikaw ni Bombo Cham. Impunto las 2 sa hapon may anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo nga 500 pesos nga cash plus gift pack na sulod pa sa urukan sini iyang balde. Ang gift pack naton from Dove, amo ni siya ang Dove Dio Lotion. So sa liwat, Maria Verdelina Peñaranda sang Barangay Katilingban Molo, may proof of purchase nga Birch Tree Fortified. Congratulations! Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind.
This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw, agod nga ang kalinong kag pagigugma, amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw.
Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ngayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Today is December 27. Uy, last Friday for the year 2024. So that means, no, ang aton man nga interviewee tomorrow would be our last winner to be interviewed for the year 2024. Ikaw ina, ha? Utility sang Elementary School of Cabalabaguan, Mina. Hope to see you tomorrow, ha? I hope nga ti ang mga nakakilala dira sa imo, like ang mga teachers dira, ni-inform ka na kay ti that time nga nagbasa kita sa imo mga story, siling mo amulan to nga adlaw para mga teachers dira makabati gid sa imo mga istorya. So kabay, ha? Nga ikaw mismo, kabalo ikaw, nga buwas na ako nga pag-interview sa imo sa pagkatumo diri, please pa-Xerox ka 2 copies sang imo nga ID. Good afternoon, gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Pila na lang kaadlaw bago ang New Year. Lantawon ta. Let's check. To all Star Nation and kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, exactly 5 days to go before Happy New Year. Masandukot sa gihapon ang pagpreparar sa aton nga mga kauturan, gani ang traffic. Masandukot man, no? Bao diri sa may General Huge ayon, terrible. But anyway, sige, halong lang, enjoy lang sa inyong mga preparasyon dira, kag sa inyong nga pagtipon-tipon sa sini nga palaabuton nga New Year. And to those nga nagaupod sa aton sa sini nga mga tinion, maybe some are having their Christmas parties, medyo late, but it's okay. Anyway, iban gani, next year pa yung Christmas party, okay lang na. So sa gihapon kita ang umdanayan, mag-enjoy kita sa makasaysayan nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. So thank you very much, Gid. If you too may ara nga ipahabol para sa year 2024, padigid nga ma-email ang inyong makasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat ina and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, let's listen na to our song sa sininga hapon from J.R.O. Claret. Balaan niyo na ni. Ngano, good afternoon. This is Tita Regine and this is KLP. Tawato na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga
pakiramdam ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawato na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuphan dumanan, bisan wala ka na. Iagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bago na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko guma ang bulabaw, guma lang o wa nailain. Apawa mo kini ibalo ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bago na lang sakitan lang ko. Bago na lang maski sakitan lang ko. Well, ibili na lang ng mga sakit-sakit sa year 2024 and be happy na lang for the year 2025. Nga no, still a very beautiful song and it's coming from J.R. Oclaret. Eksklusibo na dito sa Bombo Radio Philippines. 20 minutes after 2 o'clock. Hello again and welcome mga kabombo. Are you ready na magpamati sa mga letters natin nga pagabasahon? Sige, masugod na kita with this story coming from Reg, sa 2nd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, kay sa tanan nga nagapalamati sa Bombo Radio. Tawag ako Tita kay Reg, sa 2nd District. Dugay ko na gusto magsulat sa imo, pero subong lang ako nakatsyempo. Tita, 5 kami nga magululutod, kag ako ang ikaduha nga bata. Ang magulang ko, babayi, kag ang manghud ko nga 3, puro mga lalaki. Kami tita, tama, gid kapigado. Gani, ginabuligan ko si nanay. Sa pagbaligya sa mga kalanon, pareho sang banana Q, donut, bitchokoy, polvoron, ina akong wala klase. Ginalibod ko na tita sa bilog nga barangay namon, kay naluoy gid ako Tita Regine kay nanay. Nga siya na nagadaha, tapos siya pagid ang malibod. Gani ako na lang ang nagalibod, para bisan paano, makabulig man ako kay nanay. Kung may klase Tita Reg, sang grade 6 ako,
Nagadala ako sa balaligya ko, kag ginabaligya ini sa mga classmates ko. Ang akon nga benta, tita, amo pa na ang ginabalon sa akon magulang nga babayi sa high school. Sang nag-high school na ako, tita, didto kami sa magulang ko nga eskwela sa Banwa. Kaginsigi ko sa gihapon ang akon nga pagbaligya sa Bichokoy. Aga pa ina ginaluto ni nanay o ni tatay para may inugbaligya ako. Hamakon mo, tita, hindi notebook kag libro ang unod sa akon bag, kundi Bichokoy. Nagadayaw ang mga classmates ko, tita, kay tama kuno ako kabakas. Kung hindi ako maghimakas, Tita Regine, wala kami balunon sa magulang ko. Kag wala kami inugbakal sudan. Muna, nga ginadula ko na lang ang kahuya ko, tita, kaya ang importante, makakwarta ako. Pag uli ko, Tita Regine, halin sa eskwelahan, nalipay gid ako. Kay bisan bako sa Bichokoy ang bag ko, at least, damo man kwarta ko. So nalipay ako magbakal sa sudano namon, kag dalon ini maguli. Patud ko, malipay gid si nanay sini. Pero tita, sa third year high school ako, isa ka trahedya ang natabo sa akong tatay. Pagbugtaw ko sa aga, nag-uroy-oy si tatay sa kasakit sang iya nga tiyan. Kinambalan ako ni nanay nga siling niya, nini, tawgat to ang tricycle, kay dalon ta si tatay mo sa hospital. Baw tita, bisan madulong pa, wala ako nahadlok maglakat sa tunga uma, kag tawgon ang tricycle driver. Samtang galakat ako, tita, puwerte gid ang hilibion ko. Kay naluoy ako kay tatay. Sang dito na si tatay sa hospital, tita, na 50-50 siya. Grabe iya nga tumbo, kay kuno nabudlayan siya sa paginhawa. Duha si tatay kaadlaw sa hospital, pero wala siya nag-ayo. Yung desisyonan nila ni nanay nga mag-uli na lang sa balay. Pagkakita ko, tita, kay tatay, naghibi gid ako kay puwerte siya kaniwang. Daw tulaan na lang nga ginaputos ang panit. Tapos tita, sa tion man nga ato, nahulugan si nanay sa ikaanom niya tani na nga bata. Tungod guro sa stress. So muna tita, didto lang kami danay temporaryo nga nag-estar sa balay ni Lola, nanay ni tatay. Tama gid kabudlay sa pagpangabuhi namon, tita. Kay hindi na si tatay ka obra, kay gamasakit. Tapos si nanay, amo man, gamasakit man. Nagdesisyon si nanay, Tita Regine, nga pauntaton na ako pa eskwela, kay wala si nanay kay tatay ti kwarta, nga ipabalon sa akon. Si Manang na lang daw anay ang mapadayon sa nga pag-eskwela, kay graduating na siya. Pero tita, wala gid ako nagpasugot sa ginhambal ni nanay. Kay hambal ko, nahuya ako maguntat kag magbalik liwat. Mapadayon gid ako sa akong pag-eskwela. Pero sa tuod, tita, na may gid ako magbalik sa third year kay may crush ako didto. Ti, ano na lang hambalon niya kung magbalik ako. Gani, Tita Regine, nag-ayo ako sa akong tiya, nga didto lang ako danay miistar sa balay nila, hasta nga makatapos sa high school, kay lapit man lang ang ilang balay sa eskwelahan. Bisan dito na ako sa Banwa, dito na ako nag-estar, tita. Sige sa gihapon ang ako niya pagbaligya sa Bichokoy sa ako niya mga classmates. Ginapadalaan ako, tita, ni nanay kay inugbaligya ako, tapos ang benta ko, muna ginabalon sang magulang ko. Kay ginabakal ng day nanay kasudan. Sa nakatapos ako, tita, sang high school ko, sang graduation namon, puwerte ang hilibio namon ni nanay, kay puwerte ang amo niya kalipay, nga nakatapos ako, bisan puwerte kapigado. Kay tita, sa tiyon nga ato, sa kaluoy sang Diyos, nag-ayo si tatay. Naghambal ako, tita, kay nanay, nga gusto ko magpadayon eskwela sa college. Si nanay, Tita Regine, nagahuo lang sa akon, bisan balaan niya, nga wala siya inugasto. Sige lang pangamuyo ni nanay, nga tani, may tawo nga may bulawanon nga tagipusoon ang mapaeskwela sa akon. Year 2008, tita, wala gid ako nagpadayon ka eskwela, kay tama gid kapigado. Gani, nag-obra ako sa tawo. Kaganday nanay kag tatay, sige bolante nila sa nagalain-lain nga Banwa.
Gapangamuyo ako tita, nga tani maeskwela ako kay gusto ko gid nga makabulig kanday nanay. Sa sobra ko tita kahandom nga makaeskwela, ang tiyo sang amo ko nga pagatawgon tala nga si Tito K, si Tito K tita nangayo nga paeskwelaho or nangako nga paeskwelahon niya ako. Gani, nagsunod man ako sa iya sa Bukidnon. Mabuot nga klase katawo si Tito K. Ginkabig niya ako nga daw kadugo niya, pero ang asawa ni Tito K tita, tama ka maldita. Nagaselos tana, kay ginapahulam ako ni Tito K isang cellphone niya para katawag ako kanday nanay. Isa ka bes, tita ginanhan niya ako nga ako kunong naguba sang antena sang TV niya. Sa tuod lang, ang pakaisa niya. Baw tita, sa sobra na nga kaakig sa akon, ginabuyan niya ako sa punungkuan nga plastic. Mayo lang nakalikaw ako. Tikinulbaan ako tita, kag naghilibion. Ginambalan niya pa ko nga, abi mo pa eskwelahon ka namon? Hindi no? Baw tita, sila ni Tito K ang nag-away, kay tikita ni Tito K ang pagaboy niya sa akon sang siya. So amo ato, Tita Regine, nga nagdesisyon na lang ako nga magpuli. Daw na trauma ako tita, sa natabo sa akon sa Bukidnon. To hindi na ako tani mag-obra sa tawo. Tungod sang kapigaduhon, tita nakaobra ako liwat sa tawo, kagapasalamat kita ako sa Ginoo, nga gintagaan niya ako sa mabuot nga amo. Sa gihapon, tita nagapadayon ako sa pagpangamuyo, nga kuntani, makaeskwela ako. Kay siling ko, kung hindi ako katapos, laban-laban, mga manghud ko hindi man katapos. Gani, tita, ginpamatian gid sang Ginoo ang ginapangamuyo namon ni nanay. May isa ka tawo nga nagtanyag sa akon kung gusto ko daw nga mag-eskwela, basta sa public lang, sila na bahala sang tuition ko, kag iban ko nga kinahanglanon sa eskwelahan. Baw, Tita Regine, pagkabati ko daw matumbo ako sa kasadya, kag wala sang pagduha-duha, naghuo ako dayon. Tita, sang pagkabalo ni nanay, sobra ang iya nga kalipay. Gipamatian gid sang Ginoo ang amon nga ginapangamuyo. Tita, tagon ta lang kay Tita M ang nagpaeskwela sa akon. Mabuot sila tita sang iya nga bana, kag may isa sila ka bata nga babayi. Ginkabig nila ako tita nga ila paryente bisan indi kami kadugo. Ang obra ko, aga pa ako gabugtaw kag magluto. Tapos manglaba. Dayon manglampaso kag manilhig sa sagwa sang balay. Pagkatapos tita, manghimos na ako kag mag-eskwela. Sa hapon naman, sa pagpuli ko, madigamo naman ako kag mamiod sang linabhan ko. Pagkatapos namon, himuson ko naman ang kinan-anamon Tita Regine kag magtuon. So amo ini ang obra ko tita bilang working student, pero adlaw-adlaw ako nga nagapasalamat sa Ginoo nga amat-amat ko na nga malambot ang akon nga handom. Kag tita, nagbunga na ang akon nga sakripisyo. Nakatapos ako sa bulig ni Tita M, kag nakapasar ako sa board exam. Grabe gid ang kalipay nga nabatyagan ni nanay kag ni tatay, kay may bata na sila nga maestra. So dako gid ang ilang pagpasalamat sa Ginoo sa kagsakay Tita M. Subong tita, napatapos ko naman ang duwa ko kamanghod nga lalaki. Ang sunod sa akon maestro naman, kag ang ika-apat mechanical technology. Kag subong nag-apprentice na, kag ang agot namon high school pa lang tita. Tungod man sa akon nga paghimakas kag pagsakripisyo, napatindugan ko sa mapag-un nga balay ang akon ginikanan. Subong tita, may bana na ako kag nagatudlo sa isa ka bulutuan diri sa 2nd District. So hasta na lang diri ang akon nga sulat, do tama na gini kalawig. Tani, ang akon kakasaysayan sa pangabuhi maging inspirasyon sa aton nga mga tagpalamati nga hindi gid mag-untat sa paghandom. Ang kaimulon hindi hadlang sa paglabot sang aton handom, basta pangamuyo lang sa Ginoo kag handa ka sa pagsakripisyo. So salamat kay tita sa pagbasa sa malawig ko nga sulat. Sa liwat ang imo tagpadala. Reg sa 2nd District.
Congratulations sa imo, Reg. Sa mga ginapakita mo, no, nga character, gamay ka pa, there is already that willingness nga magbulig sa imo nga mga ginikanan. Kag willing ka gid dyan, no, nga pangabudlay para nga kamutanan, no, would benefit sang imo nga pangabudlay. Mabuligan mo through sa pagbaligya mo bitsakoy ang pangplete sang imo nga magulang kag pangbakal nyo sudan sa inyo nga panimalay. So with that kind of attitude, hindi na yan surprising, no, nga mangin successful ikaw sa imo nga pagpangabuhi. And yes, you are right. Never give up on your dreams. And dapat, no, ang kaimulon himuon naton ina nga motivation, encouragement. That should be something that would push us to really aim nga malabot naton kung ano man ang aton ginahandom. Let us not look at all the difficulties, but continue lang kita, no, gazing sa aton nga mga goals. And of course, every day sa aton nga pagpangabudlay dapat ginakopol gid sang pagpangamuyo. Hindi bala? So congratulations gid sa imo with that kind of journey. I am sure, no, nga very happy hindi lang ikaw kundi ang imo gid nga mga ginikanan, and plus nakabulig ka pa sa imo nga duha ka mga utod. So kanami, because of your selflessness, hindi lang ang imo kaugalingon ang imo nga nabuligan kundi ang imo man nga mga utod. So continue doing, no, ang imo nga mga maayo nga ginapanghimo, and make your story a beautiful inspiration sa imo nga mga estudyante. Salamat kid sa imo, Reg, sa 2nd District. It is now 2:33 in the afternoon. Magapanubalik ang kahapon lamang program pagkatapos sa pinaka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kun maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunog kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Paskwa. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season.
Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kung putson sang maayo ang mga pagkaon agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kung sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulatuhan ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners.
Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong 47 ang aton nga oras, and we have another story from Lola G of Iloilo Province, dearest Tita Regine. Wonderful and meaningful Christmas to all Bombo management and staff, especially sa imo Tita Reg, and to all the KLP lovers, viewers, and sharers around the world. Wishing you all shining Christmas celebration with your family and friends. Enjoy the food and decors with matching tokens, prizes, gifts, cash and in kind, plus free hugs and kisses in loving kindness, Tita. Balik na ako, Tita. Bisan medyo busy ang December, wala tuo ang party. Iba nga church and religious groups na cancel muna. Kay focus pa sa gift giving. Kay muna gid ang essence ng Christmas, sharing, loving, and forgiveness para happy ang tanan. Diyan ay Tita, halipat ko si Lola G gali ni pa-senior na, always attached sa bukid, nature lover, pet lover man, depende sa hayop kung cute kag maamo, ti ka vibes kami. Share man sa snacks kung kaisa. Halong lang kita sa pagkaon sa party, Tita. In fairness, ako ya no prob. Bisan ano kag pila pa ina ka menu, kung may handa 1 or 2 tables, mga 50 ka menu, okay man. Matilaw ko na tag isagid ka kutsarita, Tita. Wala gina bawal, basta always in control, balance, in moderation, kumbaga. Disiplina lang na kinahanglan para iwas high blood, fatty liver, stroke, kidney disease, kag kung ano-ano pa. Ti magka-organ failure, budlay, di ba? So okay lang heart failure, kag weak ang aton mga baga, at least matolerate na iya. Simple reminders man lang, Tita. Ano pa ba? Ay, may guru share ko na lang ang experience nakon sa isa ka Christmas celebration. Tita, naglipas naman, so lesson learned na ato, Tita, sa aton tanan. Maghalong. Start ko na lang, Tita. Sa December 25, Sadto, nag-attend ko Holy Mass sa aga. Then, nag-attend ako Christmas party with church workers and servants. May adult, may kids, ati sadya, kag may parlor games. Join man ko Winner pagani kami sa isa ka game, Tita. Then, nag-program. May gamay nga message sila. So, after sina, nag-share food. Enjoy gid tanan. Imagine, bisan kapos, still enjoy. Though feeling ko, Tita, di kasya ang inoras sa pag-celebrate sa ina nga adlaw. Pero nag-try pa ako nga magkadto sa akong nga childhood friend. Kaya usually, pag may okasyon, ga-visit ko na sa ila, Tita. Same lang, nag-chika gamay, happy together with her family, nag-share gifts. Akon, ka-receive ko $1 from auntie nila sa abroad, Tita. Relatives man na kami, Tita mo. Dayon, sang sirom na, nagpuli na ko kay mas-spend naman Christmas sa balay. Baw, sa wala ako na-expect, naglapaw na ang nadulugan sang akong ginsakyan, kag medyo mataas nga portion ato. Kag sang paghana ko na nga magpanaong. Sus, dogalakat ang salakyan.
Kay sa back or sa likod ako tita, na outbalance gid ako kag naghaplak sa karsada. Mayo lang wala mga salakyan gawa kay ti busy man tanan sa panimalay kag beach party tita. Wala man sa CCTV abi. Ahay. Nang pamangkot pang isa ka pasahero kung okay ako, ti siling ko do okay man. Kag nagbayad na ako, dayon maglakat pa uli. Imagine tita, later na kuging kulbaan, pero mga gasgas kagamay nga pila sa batiis ang naagom ko. Additional gifts, hehe. Still, happy pagid ko, kay at least makalakat kag makaselebrate pa ako with the family sang Christmas, Tita Regine. Sa isip ko, tita, ay, do ibagali ang feeling nga maaksidente, kano? Do di gid makontrol kag hindi ka makapangaman. Kadasig lang gid, a few seconds lang. Pero with God's miracle, tita, thank you for His protection and sa madasig nga pag-recover, tita. Mas importante ang kabuhi kaysa iban nga bagay. Dapat gali sa patag ka gid siya magpadulog sa salakyan. Kung pwede, may upod, bisan bata lang mag-travel, tita, no? Ti pray gid always, ilabi na before maghalin sa aton nga puluyan for guidance and protection. Na-realize ko, tita, nga bisan ano kasadya ang celebration, bisan damo regalo kag makita nga lights, Christmas tree, snowman, Santa Claus, stars kag Belen sa aton palibot. Kung wala sang blessings ni Lord, kag hindi man siya ang sentro sang aton pagsaulog, do may kulang, kag wala meaning. So keep on praying, sharing, and forgiving. Maghatag sa mga mas pigado, bisan gamay lang. Merry Christmas, tita. Thank you for reading this Musky Pops nga letter. So mabuhay ang Bombo Radio and Star Nation. So God bless. KLP, ang inyo tagahanga sang KLP, Lola G, sang Iloilo Province. So, amo na galing imo nga na-experience bao December 25 gid. But kinani sa imo, no? Because sa gihapon, apisar sa mga amo na nga mga nagkalatabo, grateful kaya sa gihapon, thankful ikaw, no? Ngati, pwede ka pa makalakat, pwede ka pa gihapon maka-attend sa mga Christmas parties with your family. So, wala kaya nag-focus sa kung ano ang natabo, ano ang masakit sa imo, ano ang nagkalabilin nga sakit sa imo dulot sa amo to nga aksidente, pero ang imo is thankful ikaw sa gihapon nga ti gin protectionan ikaw kag makalakat ka pa, makapauli ka pa sa inyo nga balay. So dapat amo gid man na, no, ang aton nga mangin attitude. Dapat kuno ano gid na nato na that attitude of gratitude. Kinahanglan i-enhance gid na naton and i-cultivate gid na naton that attitude of gratitude. Bisan ano pa yan, no, ka sakit, ano pa ya ka mahambal naton bala nga ka very challenging ang aton nga maagyan yet sa gihapon thankful kita nga bisan pa paano mabatyagan gyapon naton ang mga blessings ni Lord. And yes, you are right, no? Kung hindi man lang si Lord ang mga centers ng aton nga celebration, do hindi gid naton mabatyagan ang meaning. Kaya nga He is the reason for this season. Diba? Nangintawo siya para sa aton to save us from our sins, from divinity to humanity. Hindi bala? So thank you so much, gid sa imo. Kay ka very grateful sa imo no matter what happens, ano man nagakalatabo sa imo nga life. So gihapon, thankful ka lang, grateful ka lang sa mga blessings nga ginahatag sa imo sang Ginoo kag mas dira, no, ang imo nga focus kag mas dira nga nagapasalamat ka pagid kung ano ang may ara ikaw. Corrected man na, no? Let us not dwell or let us not focus on what we do not have, but let us focus on what we have. So abisan mi mga gamay-gamay nga mga aksidente sa gihapon, be grateful ngati
safe ikaw, protected ikaw sa gihapon, kag makatindog pa, makalakat, makadalagan pa sa gihapon. So thank you, Gid, sa mga musky pops, nga mga letters, Lola G, we are enjoying it. So happy holidays sa imo also. Mga kabombo, sa inyo man nga mga istorya dira nga pwede gid nga ma-share, mahingabot before the year ends. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sa mga seniors naton dira nga mahilig lang gid dya magsulat-sulat. Kay ti wala man gadget, kag wala man sang masugo para nga magsulat sang ilang mga istorya para sa ila, busy nga daan ang mga anak, ang mga apo, ang mga kahinablusan. Anyway, in your free time, write your stories and then share sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, attention sa imo utility. Ang aton nga winner nga ginlawag last Saturday. Boss na ako ma-interview sa imo ha. So kita ay kita diri boss. Before 2 o'clock, kabay-ari ka na diri sa Bombo Radio kag may bit-bit ikaw nga ginpa Xerox mo 2 copies ang imo nga ID. So magasunod na mga kabombo, ang inyo naman ng mga ginakalangkagan ng mga dramas every afternoon. Pagkatapos ng kahapon lamang program, ang Tuyang Ermitanya, followed by Provincial Jail, and after that, ang Dear Diary. So enjoy. Ako naman, magapanumbalik para sa inyo tomorrow on a Saturday. So salamat gid sa inyo tanan sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.